Nagpaandam ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kung PHILVOLCS sa posible dugang nga asimisons kag paglupok sa Bulkan Kanlaon sa Negros Island. Sunod sa ahen sa delikado pang sitwasyon sa 4-kilometer radius permanent danger zone bangod sa sining nga mga posibilidad. Sa latest eruption bulletin nga gin-release 15 minutos antes ang tungang gabi ginpahayag sang PHILVOLCS nga as of press time wala sang nagdugang nga mga pagtayog nga maangot sa paglupog sa bulkan kag wala man sang ground deformation. Nagapabilin man ang status ng bulkan sa alert level 2 nga silingon yara ini sa moderate level bangod posible sunod sa state volcanologists ang dugang nga explosive eruptions. Dapat mag-andam ang mga pumuluyo sa mga material nga magailig halin sa bulkan kang isang pyroclastic density currents, ballistic projectiles, mga bato, volcanic gas, kay iban pa nga magahalin sa bisan kamay lamang o kung minor explosive eruptions. Naglupok ang bulkan eksakto 38 minutos makiligad sa alas 4 kahapon sang hapon kag naglawig sang 2 ka minutos. Ginsundan ini sang pulo ka mga volcanic earthquakes. Nagpanumduman ang ahensa sa local government units nga magpreparar sa pag-evacuate sa mga residente pananglitan, maglala ang sitwasyon sa bulkan kag maglabot sa hazardous worst-case explosive eruption. Nagbilin man ang PHILVOLCS nga mag-andam sa mainit nga lahar kung magbubo ang mamurog nga ulan nga mo magapahuyang sang nagtingob nga mga abo kag pyroclastic material sa naibabaw nga slope sang bulkan. Ginadumilian man ang mga piloto nga magpalupad sang aircraft malapit sa baba sang bulkan. Sa Iloilo naman, nagpagwa ang banwa sang San Joaquin sang ashfall advisory. Ginpaandaman ang mga residente nga maghalong mangod posible nga magkalabot ang abo sa mga banwa bangod sa epekto sang northeast monsoon o konamihan. Matandaan nga sang nagligad nga paglupok sang mga bulkan sa Negros na apektuhan sang ashfall pati ang mga banwa sa Iloilo, sa Antique kag sa Guimaras.